Hi! Kamusta ka tanan? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya La Collection in Love Again for Women. Iyan ni siya ni Yves Saint Laurent. Pambabae ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya? Klase nga pahamot. Bali, matamis nga maprutas nga rosas na amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have black currant kag mandarin orange. Na ang iyang citrus, mandarin orange, kag ang blackcurrant gahatag siya sing madulom kag matamis nga hamot na. Kag for the mid, we have grapes, rose kag peony. May ubas siya, gadugang pagid pagkatamis. Tapos rosas, amo na siya ang masimutan mo gid sa sini nga pahamot, puno ka rosas na. Kag for the base, we have blackberry kag musk. No, ang blackberry madulom nga tamis nga hamot pareho sing blackcurrant. Tapos ang musk amo na siya ang gadakop sing hamot para hindi magtudo-todo lapta kagapakalam na siya sa imo nga ilong na. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye bye.